Nagwa sa inisal nga investigasyon sa kapulisan nga accidental firing ang ginhalinan sangkan sa tuhon nga naangko ni Dueñas Vice Mayor Jaime Bise Lamasan. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jeffrey Delgado, hepe sang Iloilo City Police Station No. 2, iyagin pahayag nga base sa panaysayon sang live-in partner ni Lamasan nga si Lord Byron Turicarrion lasete sang aga kahapon. Samtang yara sa dining area sa Ilapuloyan sa La Paz, Iloilo City, ginabutang kuntani ni Lamasan ang iarmas sa bago kon na box sang ini hinali lang nga naglupok. Tugas ini nakaagom sang gunsat wound sa tunga bahin sa iyang tiyan ang Bise Alkalde, kagilayon man nga gindala sa ospital. Gin-turnover man sa kapulisan ang 9mm pistol nga wala na sa magazine nga naka-insert, laki pang 8 ka bala nga nasulod sa safety box. Ebaluan man nga may pusil si Vice Mayor Lamasan bagol ginaga-entra ini sa shooting competition. Sa karon paray ng investigasyon sa kapulisan, samtang ginahulat ang resulta sang ballistic examination gikan sa Regional Forensic Unit. Wala pa man sang komperbasyon kung lisensyadong armas kay ginahulat pa sang kapulisan nga makasugilanon ang biktima. Si Vice Mayor na nag-prepare naman sa iyang mga gamit kay mapakadto na sa Dueñas kay may sila sumunod daw may gift giving. So while na nag-prepare siya sa iyang gamit, kag iya ginaano niya ang iya